Bonding with nature, infinity pool overlooking sa kabukiran kag sa syudad, campsite, kapihan, kag lapit lang. Ini tanan, pwede mo mahimo sa 20 to 30 minutes nga drive from Bacolod City. Ini ang balay gawahan sa may sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City. Sa tuan ay bagsining ka nga San Fernando, kalayo, pero bagod bay dala na nga nag-connect sa Barangay Granada sa Bacolod, kag Barangay Concepcion sa Talisay, mahapos kag badasig na lang ang pagbiyahe. Halin sa Granada, turn left after St. Father Gratian Murray Integrated School, diretso ka lang, lapos ka na sa Barangay Concepcion sa Talisay, kag sementado ang dalan. Pulo pamangkot lang sang dalan patambara kag hapos lang tultulon. Pero para masapos, ara lang ini sa Google Maps ang balay gawahan, balay with an eye. Pag abot mo sa Tambara, bay gamay lang gid nga rough road, malabot mo na ining balay gawahan. Ara lang ini sa higad sa karsada, ang lugar, ang palahuwayan lang gid kun tani sang tag-iya, pero ginbuksan sa publiko para ma-appreciate man sang iban ang katahom sa lugar. Yari ini sa tiilan sa kabukiran, kag overlooking naman sa shoreline from Bacolod City to Manapla. Gabi, mas katahong pagigkulol ang tawon sang city lights. May open ground for camping. Isa sa mga nag-uso nga trip sa pandemic kag hasta subong nagauso sa gihapon. Kag, kung hindi ka gusto mag-set up sang tent, kag luyag mo magigda na lang, may mga kubo man kag may A-type ng mga cottages nga pagbugtaw mo, pagikop mo sa iyong mga kape, overlooking sa kabukiran.
May playground for kids, may mga for the day nga cottages man. Kag miya naman sang dining area para sa mga luyag magkapilang kag magpulok pahuway sa makadali. May infinity pool nga ang tubig, spring water. Matugnaw na nga daan ang weather sa lugar. Triple pagid ang katugnaw sa tubig sa ilang nga pool. Overlooking ang pool sa kabukiran sa palibot kag sa mga landmarks sa idalom mahalin sa airport, VMC, Hawaiian Central, kitaon pa dere. Trip mo mag-fishing, may tilapia man sila. Ikaw mamunit, ikaw makaon, syempre, ikaw man mabayad. Pagkatunamon, untong adlaw, pero mabugnaw ang dapyas ang hangin. Paborito man ini nga stopovers ang bikers kay matawhay ang lugar. Kung gusto mo yasang quality time with family and friends, pwede diri, kag hindi ka pa matamaan sa krudo. Outdoor camping, kape, bonding with family kag friends nga hindi na tama ka malayo kag diri lamang sa Talisay City, inatanan pwede diri sa may balay gawahon. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, follow ang mga Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.